Buongiorno a tutte o maayong adlaw sa inyo tanan. Kag sa likod naton amo ang isa sa pinaka-iconic, pinaka-historic kag pinakatanyag nga ancient Roman building dire mismo sa siyudad sang Roma. Ang ginatawag naton nga Pantheon. Tuig sa mga 27 BC hasta 25 BC ini gintukod ni Marcus Agrippa nga suod nga abyan kag isa sa mga general sang una nga emperor sang Roman Empire nga amo si Augustus Caesar. Si Augustus Caesar amo ang adoptibo kag nagbulo sa kay Julius Caesar after nga ginluthang si Julius Caesar sa mga senadores sang Roma sa 44 BC. Si Augustus Caesar apo sang manghod ni Julius Caesar nga si Julia the Younger. Kag ini gintukod ni Marcus Agrippa nga iya soldado. Kag hasta gid karon yara pa dira ang marker nga nagasiling Marcus Agrippa. Anak ni Lucio kag ikatatlo nga konsul sang Roma, amo ang nagpatindog sini. Ina nga marker nagikan pa sang tion sang una nga gintindog ining Pantheon. Apang sadtong mga 80 AD, ini nga Pantheon sa Great Fire sang Rome na sunog man. Kag sadtong mga 118 hasta 125 sa panahon ni Emperor Hadrian, iya gintukod ining makita naton karon nga matahom nga Pantheon. Kag bilang respeto sa kay Marcus Agrippa, iya ginpabilin yadto nga marker nga gintukod pa sadtong 25 kag 27 BC. Kag ini nga Pantheon mayara sang ginatawag nga oculus o buho sa babaw sang iya atop nga amo ang nagahatag sang kasanag sa bug-os nga interior sang sini nga building. Sa tion sang ulan, ang ulan nagasulod man dira apang may mga drainage system sila para nga hindi magbaha. Tuig naman sang 609 AD, sang panahon naman ni Emperor Phocas, ini iya ginhatag sa kay Pope Boniface IV. Kag gin-convert ini bilang isa ka simbahan kag Christian religious building. Yadto nga pagdonar o yadto nga lihok nakabulig gid nga ma-preserve ining Pantheon sa tion sang medieval period. Panahon sang Renaissance period, ini siya nangin inspirasyon sa mga tanyag kag mga genius nga mga architects sang Roma kapareho ni Brunelleschi nga amo ang nagdesign sang dome sang St. Peter's Basilica nga wala sing structural support. Kag amo man ang inspirasyon ni Michelangelo nga naghimo sang Pieta kag nagdesign man sang St. Peter's Basilica. Kag amo man si Raphael nga amo man ang nagbulig design sang St. Peter's Basilica. Si Brunelleschi amo ang nagdesign sang cathedral dito sa Florence. Kag ina sila nga tatlo diri man mismo nalubong karon sa Pantheon. Upod sa mga anay, royal kings sang Kingdom of Italy nga amo kinday King Emmanuel Victor II kag King Umberto I. Sa pagpadayon sang mga tinuig, ini ang Pantheon nagapabilin nga isa ka testigo sang mga dumaan nga mga structures nga gintukod pa sadtong mga 25 BC hantod sang mga 609 kag 118 AD. Testamento nga nagapakilala nga ang kaalam kag abilidad sang tawo sadto nga mga panahon hasta karon nangin mapinusyanon sa aton nga mga henerasyon. Para sa akon ulihi nga video sa akon pagbiyahe diri sa Europa, ako si Konsehal Dino Acuña nagapadayon sa paghatag sa inyo sang mga matahom nga mga impormasyon tungkol sa mga maragtas kag kasaysayan sa mga syudad nga aton ginbisita diri sa Europa. Nagapadayon sa pagpahibalo sa inyo tanan. Ako si Dino Acuña, ang inyo paryente sang masa.